Mga ka-Digicast, ang iyo karon makitaan sa inyong mga screen amo ang live video kung at the moment nga video diri sa may Lopez Haina Street sa Barangay Villamontes sa Bacolod City. Kumalin kay na sa kaagahon tubtub sini nga hapon nangin magalumo ng kalangitan nga may upod nga lapta-lapta nga pagpadalithi. Hindi makusog ang ulan pero sila ginamang 5:15 sa hapon nagbuwa makusog nga ulan sang makadali lamang. Sa aton paglibot sa pila ka mga areas ng Bacolod City, wala pa sa may natabo nga pagbaha. Again, ginasulit wala pa sa may natabo nga pagbaha sa Bacolod kay mahinay lamang ang pag-ulan sa karon. Taliwas ini sa nagalapta sa social media nga mga video nga may mga ginabaha na nga porsyon sang Bacolod City. Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island Region. Ang amon ni kadulong sa inyo kag yari ng atong mga top stories of the day. Today is February 6, 2026, Biyernes nga adlaw. Pila sa mga negosyo sa Lacson Street sa Bacolod City nagapanghanda na ing kaso nga magbaha. May kapin sa 1,000 ka mga pasahero stranded sa pantalan sa Negros. Masobra sa 140 ka mga empleyado sa Barangay Sumag sa Bacolod City ginpaidalom sa drug test. Estudyante patay matapos gintiro sa Banwa sang Calatrava. Kag sa Good Vibes Weekend, Bougainvillea Garden, lagawan ta sa Bago City sa tripping ni Ruming. Kag building para sa junior high school sa isa ka eskwelahan sa Barangay Sumag sa Bacolod City, nasugura na sa Are You Agreeable? Tinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, probinsya sang Siquijor liwat na naman naka-eksperyensya sang power outages bangod sang bagyo nga Basyang. Kumalin sa ginsuspend ang biyahe sa mga barko padulong sa isla sang Siquijor, liwat na naman nga naka-eksperyensya ang probinsya sang load shedding o kun ang bulos-bulos nga brownout sa kada area bangod sa kakulang sang fuel supply para sa mga generator set. Ini base sa announcement sa Province of Siquijor Electric Cooperative Incorporated o kun Proshelco. Generator sets ang naghahatag sang power supply sa probinsya pinaagi sa Total Power Incorporated ugaling wala sang barko nga makatabok sa isla nga kargahan sang fuel gani limited ang fuel kag limitado man ang power supply karon sa probinsya. Sang kahapon gin-announce man sang Proshelco nga ang provincial government magapahulam sang 10,000 liters sang fuel sa TPI galing para lamang ini sa 4 ka oras nga konsumo sang mga generator sets sa probinsya. Sa number 9, bangod sang bagyo nga Basyang, nagpagwa sang lahar advisory ang FIVOX. Mabunok nga ulan ang ginapaabot suno sa pag-asa sa Negros Island Region. Gani ang kasubong nga sitwasyon ang sarang nga magatugas ang volcanic sediment flows o kun lahar, muddy stream flows o kun muddy runoff sa mga kasubaan o kun mga drainage area sa palibot sang kanlaon suno sa FIVOX. Ini nga bagay ang nagabutang sa risgo sa mga malapit nga komunidad. Mga lugar nga nalakip sa mayara sang risgo amo ang Bago City, La Carlota City, La Castellana, Moises Padilla, San Carlos City sa Negros Occidental kag Canlaon City naman sa Negros Oriental. Sunod sa FIVOX, ang volcanic mud flows pwede matabo bangod sang malawig nga pag-ulan. Ginapaandaman ang mga pumuluyo kag mga local government units nga dapat mag-andam kag mag-aligmat sa tanan nga tion para sa seguridad sang tagsa. Ang Banwa sa La Castellana sunod sa kay Remuel Laho, ang Public Information Officer, nagaulan pero hindi man mabunok. Napatuman o kunang nagpatuman sa preemptive evacuation sa mga pumuluyo nga nagapuyo malapit sa kilid sang mga suba. Ginamonitor ba nila ang damlag pa mga evacuees nila nga nagapuyo sa mga tolda. Ini silang evacuees gikan pa sa mga naigo sang bagyo nga Tino sang bulan sa Nobyembre sang nagligad nga tuig. Kagabi pa, may mga evacuees kami diri sa Robles Gym na halin sa mga kagabi. Kagang amon nga DRM, kagang Coast Guard, ready naman si Mayor Ari maningay sa munisipyo. Nakontak ko to sa babaw so may biak. Wala man nagbaha to ang creek. Bit kag ang Bagakay Creek. Wala pa man siya nagano. Amon balantayan na namon.
Sa iba na nga mga balita, at kaya magpadayon sa aton nga Bagyo Basya nga update. Sa number 8, mga aktibidad sa Panaad sa Negros Festival nakatutok sa karon rig nakadesenyo para sa mga pamatanon. Sunod sa kay Provincial Administrator Fernando Diaz, iniman ang tion nga mapakita sa mga hubines ang ilang mga programa. Ang Negrosano Young Leaders Institute subong nga 30th Panaad sa Negros Festival amo ang partner sa probinsya. Siyam na lamang ka mga kasemana ang nabilin sunod sa kay Diaz para sa Panaad sa Negros Festival kag parayon ng preparasyon. Ginatalakay kung paano ang pagpahat-pahat sang 50 million pesos nga budget para sa nagkalanain nga programs sang festival. May mga adjustments sa budget kag ini ang subject sa approval sa gobernador. Lakip na diri ang mga subsidy para sa mga LGU. Parayon ang pag-inganyo sa probinsya sa mga banwa ang syudad galubos nga nagapakigbahin. Ang focus karon amo ang pagkuha kag pagpasilidad o pagpasalida sa mga best performers nga magaserbi atraksyon sa mga pamatanon. Dako subong na focus is bringing in the best performers, no? Amo nang tugyan gid ni Governor Bong Lacson, no? We want to give the best performers nga do attracted gala nga ato nga mga kabataan nga mag-interact maglantaw gid sa sini nga mga performances. So mga 10 million ang in-plaster naton for bands and performers. Sa number 7, masobra sa 140 ka mga empleyado sa Barangay Sumag sa Bacolod City kinpaidalom sa random drug testing subong nga adlaw. Isa-isa nga gipasabmit sang urine sample ang 143 ka mga empleyado sa Barangay Sumag sa Bacolod City agud nga i-test kung nagagamit sila sang illegal nga droga o kung wala. Nadala sa mga ginpaidalom sa random drug test ang mga staff, tanod, kag barangay health workers ng Sumag. Suno kay punong barangay Rodney Carmona, gina-administer ang drug test sa isa ka pribado nga diagnostic center. Ginhimo ini nga drug test ang Sumag Barangay Council agud na pasiguro nga drug-free ang mga nagaobra sa barangay. Sa number 6, isa ka estudyante patay matapos gintiro sa banwa sang Calatrava. Igo sang bala sa ulo na angkon sang 17 anyos nga estudyante matapos gintiro sa National Highway nga sakop sang barangay Refugio sa Calatrava sang kagabi. Sunod sa kay Police Captain Jesus Alba, ang hepe sang Calatrava PNP, base sa nakuha nga mga ebidensya kag sa impormasyon sa cellphone sang biktima, ilan na establishar nga utang ang motibo sa pagtiro sa menor de edad. Nagapanukot ang ginakabing nga person of interest sa biktima. Apang bangod wala makabayad ang menor de edad, nangakig ang sospek kag ginpilit sini ang menor de edad nga mag-meet up sa isa ka bakery sa San Carlos City. Pareho nga residente sa San Carlos ang biktima kag ang sospek. Base sa CCTV video nga nakuha sang PNP, nagkadto ang duha sa boundary sa San Carlos kag Calatrava sa barangay Refugio. Mga 15 ka minutos nga nag-istorya ang duha kag didto gintiro sang sospek ang biktima. Para yung pang hot pursuit operations ang kapulisan sa nakapalagyo nga sospek. Ang sospek, isa ka drug personality samtang ang amay isang biktima ang nadakpan sa San Carlos PNP sa buy-bust operation sa nagligad lang na binulan. Sa number 5, parayon ang ginapatigayon nga night operation sang DSSD sa Bacolod para i-monitor ini mga nagapuyo sa mga dalanon sang Bacolod City. Gitpangunahan ang operation sa Bacolod City Mendicancy Management Division sa idalom sa Department of Social Services and Development o DSSD o the City Legal Office. Tuyo sini amo ang paghatag sang makatawo kag rights-based nga bulig sa mga individual nga yara sa mabudlay nga sitwasyon ilabi na gid ang mga nagaistar sa dalan. Sunod sa mga opisyales, ginapasiguro sa syudad nga ang maka-recover nga mendicants ginahatagan sang atensyon, assessment, kag referral sa nagakaigo nga programa sang gobyerno. Ginapangabay man sa lokal nga panguluan sa Bacolod ang kooperasyon sang publiko nga hindi maghatag sang limos sa dalan kag sa baylo i-report sa husto nga ahensya sang gobyerno ang mga nagapangayo sang limos agud mahatagan sila sang mas organisado, epektibo kag may dignidad nga bulig.
Sa number 4, makakuha na sang board exams ang mga graduates ng Bachelor of Science in Education major in Filipino kag Mathematics sa Bacolod City College matapos magka-problema. Ang mga graduates ang personal nga nagkadto sa Bacolod City Government Center ug ipahayag ang ilang pagpasalamat matapos masolusyonan ang problema nga naglapaw na sang pila ka bulan kag nagapugong sa ila sa pagkuha sang licensure board exams para sa mga teachers. Suno sa mga graduates ang kabudlayan nagsugod sa nagligad nga Disyembre. Sang ginpahayag nga hindi sila makakuha sang LET bangod sang kakulangan sa Bacolod City College sa pag-comply sa CHED Memorandum Order No. 75 Series of 2017 nga nagakinahanglan sang kwalipikado nga program chairperson sa ilang nga kurso. Gilayon nga nagpatigayon ang Bacolod City Government sang tikang para masolusyonan ang isyu paagi sa bulig sang Commission on Higher Education Negros Island Region. Sang Enero 29, ginpagawa sang CHED ang special order nga naghatag sang eligibility sa mga graduates para makakuha sang LET sini nga tuig. Bilang dugang nga bulig, ginpahayag man sang lokal nga panguluan nga maga-provide ang syudad sang assistance para sa review sa mga graduates agud mangin mas handa sila sa palaabuton nga licensure board examination. Pagsulod naton gin-facilitate kinhingagaw until such time na nagpagwa na sa order si CHED last December, no, or early January, right after nga ginpa-comply naton sa tanan ng mga requirements, so they can already now get the licensure exam. Sa number 3, masobra sa 1,000 ka mga pasahero, mga sakayan, mga ro-ro vessel ang stranded karon sa nagkalain nga mga pantalan sa Negros Occidental bangod sang bagyo nga Basyang. As of 2 p.m. subong adlaw, kanselado sa gihapon ang mga biyahe sang sakayan pandagat sa mga puerto sa Negros Occidental bangod sang bagyo nga Basyang. Gani base sa monitoring sang Philippine Coast Guard as of 12 noon, nagdangat sa masobra 725 ang na-stranded nga mga pasahero. May mga drivers, helpers. Samtang yara naman sa 28 ka mga sakayan pandagat ang wala makabiyahe. May 295 ka mga rolling cargos kag 19 ka mga motor bangka ang wala makahalin sa mga puerto. Sa Bredco Port sa Bacolod City, gintala ang 225 ka mga stranded nga pasahero sa Education and Training Center School kung ETCS kung diin temporaryo sila nga nagtener samtang wala pa nagbalik ang biyahe sa mga barko sa mga puerto. Sa number 2, bilang pagpanghanda sa mabunok nga ulan dala sang bagyo nga Basyang, may pila na ka mga local government units sa Negros Occidental ang nagpatuman sang preemptive evacuation. Kaangay na lamang sa Cadiz City, kundiin kainas ang udto, may mga pumuluyo sa sitio Panikion sa barangay Tiglawigan nga gin-evacuate sa eskwelahan sa pagpasiguro sang ilang nga kahimtangan. May gin-evacuate man sa Calatrava. May 248 ka mga persona ang nagatener sa karon sa Evacuation Center Alpha sa sa post ni Mayor Marilyn Era. Magabukas pagid sila sang Evacuation Center Bravo. Ang Moises Padilla, ginpatuman man ang preemptive evacuation. Sang kahapon pa lamang nagmando na si San Carlos City Mayor Rene Gostilo kag hinigaran Mayor Mary Grace Arceo sang preemptive evacuation. As of press time, wala pa sang report sang pagbubo sa mabunok nga ulan sa Negros Occidental. Ginsiling ni Provincial Administrator Ray Frando Diaz nga parayon ang pagpanghanda para sa mga relief goods nga food kag non-food items para in kaso nga kinahanglanon ini sa mga LGU, galiyon man nga ma-deploy, may mga naka-preposition na gadaan damlag pa. Ang mga logistics, kaangay sang ambulance kag mga water assets ang napang-deploy naman. The red alert damo na ang aton mga areas nga especially sa south, no, nga nag preemptive evacuation, and we are going to support of course ang aton nga mga efforts dira sa ila evacuation centers by providing mga aton nga food packs, mga hygiene kits, no, which subong ang aton nga emergency response team is always on hand, no, on standby para nga magtugon, no, sa aton nga mga kinahanglan. But of course subong anay hulat kita no, kag mag stay safe.
Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, may mga negosyante sa Lacson Street sa Bacolod City nga nagapanghanda na para sa pagbaha. May iba naman nga ginbato na lang ang ila sitwasyon nga permi ginabaha. Bagyo nga ba siyang ginapaabot nga magatabok sa isla sa Negros karon sa kaagahon. Yaring report. Nahimos na mga billboard sa Lacson Street sa Bacolod City. Ang iban ginpangkakas, ang iban ginpamiod anay. Ini bilang preparasyon sa pagtabok sa bagyo nga basyang sa Negros. Ang ining Appliance Plaza sa Lacson Street nagbutang na sang panagang kag sandbags sa entrance sa ilang basement parking para paganhaga na pagsulod sang tubig baha. Ang dalan Lacson ang isa sa mga dalan nga ginabaha basta mabunok ang ulan. Diri man nahamtang ang rewinding shop sa mag-utod nga Jose kag Bart Costello. Naanad na sila nga basta nagaulan, nagabinaha. Makita pa ang lunang sa iban nga mga electric motors nga ginakaayo nila. Halin pa ini sa nagliligad nga mga baha. Gani, wala na lang anay nila gintandog, ang iba nila nga ulubrahon kay basi bahaon lang liwat. Ay, nabaton na lang namon din nga kada ulan, namon nagin lang nga amon din lang. Natunon mo na lang nga kada baha, kada ulan, baha. Ano na lang ang mo, ano gawin ka naman choice? Giniwat-liwat na nung obra? Pero nakadabasa na? Basa eh. Tigiliwat mo naman? Liwat. May namon giliwat, alagi mo ba, mabati ka ron? Wala lang nakitandog. Diba si Bao liwat? Mabati ba? Naghinay ang hangin nga dala sang bagyo. Halin sa isa ka tropical storm, nangin tropical depression na lang ang bagyo. Pero ginapaabot sa gihapon ang mabunok nga ulan nga dala ni Basyang. Ginpaidalom na sa red rainfall warning ang Negros. Seryoso nga baha ang ginapaabot. 55 kilometers per hour ang kabaskugon sang bagyo kag nagagiho ini sa westward northwestward direction sa kada sigun nga 20 kilometers per hour. Sa 2 PM nga tropical cyclone bulletin sang pag-asa, ginapaabot nga alas 11 karon sa gabi matabok ang bagyo sa Cebu kag matabok dason sa Negros. Ang bilog nga Negros Island region napaidalom sa tropical cyclone wind signal number 1. Sa mga na-stress, bangod sang bagyo, yari anay pang pag-good vibes namon nga pang pabalon sa inyo para sa nga weekend. Halin sa koleksyon lang kag hobby sang mag-asawa sa Barangay Maaw sa Bacolod City. Sa karon, may harap na sila sang 400 kapuno sang bougainvillea sa ilang nga ugsaran. Nagkananain ka lugar ilang ilibot para makatipon sang sini nga mga puno nga karon nagapamulak na. Inig si taong tabos, lagawan tayo ni sa tripping ni Ruming at 8 a.m. May isa naman ka-eskwelahan sa may barangay Sumag sa Bacolod City nga tigayon na maka-offer sang junior high school matapos nga may nag-donate sang school building para sa ila. Next year, ang una nga batch ang junior high school sa sini ka-eskwelahan sa barangay Sumag baod na suguran na ang construction sa building. Ini naman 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 pang pag-good vibe sa inyo sa Sunday at 7 a.m. sa Are You Agreeable? Mga ka-Digicast, again ini ang live naton nga video kuha sa Lopez Haina Street sa Barangay Villamonte sa Bacolod City sa karon nga sitwasyon no sa pag-ulan diri sa Bacolod City. Makit-an hindi sa gihapon makusog ang pagbubo sa ulan sa Bacolod. May gamay nga talithi lamang pero gasigi-sige. Gina-expect karon alas 11 sang gabi mauna malandfall ang bagyo nga basyang sa Cebu. Kasunod sang Cebu matabok sa Negros. Ganay gina-expect karon sa kaagahon magatabok ang bagyo nga basyang sa Negros. Hindi na makusog ang hangin sa bagyo pero balantayan ang mabunok nga pag-ulan. Madulom karon sa kaagahon gani extra kita sa paghalong kag mag-ulo aligmat para sa aton nga safety tanan-tanan. Shout out anay sa aton nga live viewers subong nga hapon si Ma'am Maricon Gambo Hayashi. Good evening Sir Ruming. Digicast watching from Japan. Si Gloria Bantigay. Good afternoon Digicast Negros. Sir Ruming watching from Pulupandan. Keep safe everyone and God bless us all. Si Jessery Garucha Hivero maulanon nga hapon ka Digicast Sir Ruming watching from Sarait, Himamaylan City. Halong kita ko nutanan. Please shout out kay Sean Fiwi kag kay Jonan. Salamat gid sir. Sa Himamaylan kamusta ang weather da ma'am? Kabay pa okay ka mo dira no?
Si Romel Mahilom Galio, good evening sir. Halong ang tanan ang bali ni Sir Romel. Si Lolit Erbite, good evening. Keep safe everyone. Si Deseline Hapitana Dumangkas, good PM. Keep safe everyone. Watching from Pasay City. Si Junjun Jokson, Sir Romeo, watching from United Kingdom. Good evening. Keep safe. Thank you sir. Bagutan nga viewers si Sir Junjun Jokson. Si Jessery Rivera, coach, watching from Denmark, Europe. Keep safe everyone. Si Maricon Songkip Valladores, keep safe everyone watching from Fairview, Quezon City. Jeremy Asij, Mulanon Gagab A, DJ Casnegros Bacolod, watching from Santa Rosa, Laguna. Ingat ka Negros, God bless us all. Di kawanta ang pag-share sa mga daan nga video no kay aton nga mga kauturan nga sa ibang nga lugar nagawori kay gipainsa sila nga nagabinaha. Kung hindi ka sigurado sa video nga nagakitaan mo online, hindi na pag-share. As we speak, subong oras, wala pa sang may baha, wala sang baha nga nagtuhaw o kung nagakatabo nga pagbaha diri sa mga dalanon sa Bacolod City. Kagamuya itong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region subong adlaw. Tubtob sa Lunes, ako si Romeo Subado. Keep safe everyone.